kadelikado sa Bacolod City jeep nga nakapark sa gasoline station, hinali nga nagkalayo. Sa Eileen Pedreso nakatuto. Makita sa video nga ini ang paglamon sang kalayo sa salakyan nga nakapark sa isa ka gasoline station sa Gatoslao Street, Bacolod City. Nagtuga ini sang kagutmat sa mga nagaobra, bisan pa sa mga nagaagi. Bangod posible maglupok ang jeep kag maglabot ang supply sang gasolinahan. Suno sa gasoline boy, hinali lang nga nag-aso ang jeep kag nag-igrab ang kalayo. Plus dos, ma'am. Pag abot ya, nagambal sa sakon nga ibilin ko nita na ang salakyan ko to. Ambal ko nung bilin lang da. Kung nagamay pa malangga aso pa man lang amuno. Pabayaan ko man lang una, ayabi ko piyak balay man lang galuto kon gapan. Pag ano ko kita ko iya nagidagali nga sa front seat ya nagidagali ga sugod ang aso. Depensa sang driver sang jeep, wala sini ginalauman nga magkalayo kag sunog na sang maabdan ang iya nga jeep. Hindi ko man nahuwadi nga tabo na. Walain lang ko kasi ginaan ko na pamagyan ko man mo. Sa gusto-gusto lang, hindi man akong gusto nga muna, matabo muna. Madumduman nga sang nagligad, isa man ka multicab ang hinali nga nagkalayo, samtang nagabiyahe. Gani liwat nga pahanumdum sang Bureau of Fire Protection. Mostly kung may mga problema, especially kung sa common cause lang naton, kung sa electrical nga aspeto sa salakyan, ipaubragi naton sa licensed or qualified nga mga electrician when it comes sa wiring kag sa kwansa nga to salakyan, electrical connections kag installation. Kapin 8,000 pesos ang danyos nga ginbilin sang sunog. Nagapadayon pa ang investigasyon sang BFP sa gintunaan sang kalayo. Upod Gerwal Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.